Mapag sa wala sang klase sa tanan nga level sa Bacolod City kag wala man sa opisina o kung sa opisina sa mga talatapan sang gobyerno subong adlaw. Ini agod makalikaw ang mga empleyado kay estudyante sa epekto sang malain nga tiyempo. Ginatutukan man sa Bacolod City DRMO mo evacuation centers sa mga barangay bangod sa pag-inulan kag hugot man nga monitoring sa coastal areas bangod sa mabaskog nga balod. Kahapon ang inwala to ang ginpatigay nga rescue operations agud masalbar sa nagataas nga tubig baha ang mga residente subong man ang makasapatan kag ang mga pagkabutang. Resulta ini sa mamunog nga ulan halin pa sang nakaligad nga gabi. Ini man ang nagtulod sa LG nga opisyal na nga magdeklara sang kanselasyon sang klase sa tanan nga level kahapon. Sa Procmars, sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City nagtupong sa liog ang kataason sang tubig. Ang entrada naman sang Barangay Tangob ang wala man masudlan sang magagmay nga salakyan. Ang kaiping nga dalan nga sakop sang Barangay Pahanukoy, mabudlay man nga sudlon bangod sa tubig baha.